basa na gusto ko. Clinican Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gida nga akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa nga akon nga pani. May yara inisang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Kaginahalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. So una, problema, gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa budig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Isibo nyo orasan, oras sa Pilipinas, alas 7:05. Ang oras, builog na giradulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man giradulong sa inyo sa kalwan sang klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Giradulong man sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base ng vitamin C, extend food supplement for men, kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! 39 na lang kaadlaw, Pasko na, advance Merry Christmas sa aton, mga ka-K5. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Sa liwat, may gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pitutanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapasaro, Mandaluyong Mall, Arevalo City proper. Kag sa tumantanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka Componi City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaipingman nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, kay Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag sa inyo tanan mga K5. Mayang gabi na kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan.
K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Sa kinanda mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay na sang pila ka madlako nga mga issues nga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, maging kaupon man naton karon ng mga balita na ka-information halin sa aton nga mga K5 reporters. Kang tanan sa ilang natipon na nga mga balita sa sunod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, K5 Jenny kauyunan, mga natipon nga mga balita, informasyon nagikan sa City Hall, kag mga follow-up subong nga gabi. And of course, mga dalag ko magkaroon nga mga balita na tipon, K5 Karen Badilla, K5 Kim Kaluyo, and K5 Alex Escalante nagikan sa provincial capital. Sa kinaandan, mga pila man karon ka mga dalagko nga mga balita nasyonal. In kaupon man naton karon ng mga balita nasyonal kag international. Nagikan sa ato nga news center mga update. Upod sa kay K5 Sani Punayn, K5 Aliera Joy Apin. Sa kinaandan, upod naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman iyo K5 June Alojado Kapulot. Kaya welcome gid sa inyo tanan diri sa aton nga pagpangalagad. Mga K5 sa aton karon nga pagpangalagad subong gabi. Today is a Sunday, November 16, 2025. Kapit sa 16 na kita subong edisyon dahil mabalaan mga K5, no? Hasta na 16, kapit sa 16 nagali kita subong. Oh, pwerte. Rasig na lang. 39 na lang kaadlaw mga K5 ang nabilin, Pasko na. Advance Merry Christmas. Ang iba nagahiwat na ganin sing ilang nga advance nga kuan mo nga Christmas party. Labanan mga manog tapos na sa November ning iban gahiwat na sila Christmas party abanse. O labi na gid sa mga opisina. And mga K5, ang iba naman alaban na pag-sampot na sang bulan sang December ya automatic ni. Adlaw-adlaw may mga ara na mga K5 nga mga kahiwatan. Sa ato sini nga pagpangalagad nano karon mga pila ka mga dalagko na nga mga balita kay informasyon. Prepara na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpanamati. Share and follow na sa ato sini nga mga duha ka mga Facebook page. Ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag ang John Kapulot News Live ka naka-cross post. Sa John Kapulot News Live ang K5 News FM Iloilo 88.7. Mga ka-K5, share nyo na kay damo sa mga dalagko nga mga talakayon nga mga issues diri sa ato sila nga pagpangalagad. Most especially ang pinaka-controversial mga ka-K5 nga AX distribution diri sa aton sila nga syudad sang Iloilo. Dito lang na ipagintrahan ang parte sa mga kwan ni K5 Andreo, sa mga binastos sang mga kwan, sa mga kunsyal. Kabalo ka mo ano abi kay hindi galing ko nakambal sa amo na kay manti siyempre nagpapili magkukunsyal tapos wa nyo ko ginpili bla. Diba sikero ko magambal ka mo nga sour griefing lang ning akon. Ano abi kay mapili ka mo sa mga kunsyal, ang mga kunsyal man abi nga mga inagi mong. Kaya man ta nagapagkamalaot sa mga grupo tayo sa mga amigo naton nga mga miyembro sang LGBTQ+ bla. Mga grupo taman sila mga amigo, taman sila mga mayo man sila. Galing kay mahilig ka mo magbutang sa mga kunsyal nga daw nagainagi. Ilang tawa kundi ang binata-bata nga klase sa mga pamatasan na mong ginabutang. Mong matyaga daw pamatyaga ko daw. Pamatyagan ko daw wala bla ka agi kwan. Ano a klase ka mga hindi ta mag-entrada. Kay kuan na nang binastos nga klase ka batasan. Nanamitan magkamos na sila. Hala. Dili kita ya mga K5 sa benepisyo sa aton nga mga pumuluyo. Mas especially mga K5 ang ining may kangtanan sa sining AX beneficiaries. Report kag informasyon una-una gid amo ni ay. May naglapta mga K5 nga mensahe na nga ginhimo sang mga barangay official diri sa palibot sa syudad ginpamunuan siguro sang hari-hari nila nga daw tuod. Ginbriefing dumduman yo nga sang magalupok ini ang reklamo sang mga AX beneficiaries
mga assistant for individual in crisis situation, mga ka-K5, kung madumduman sa aton nga mga tagpalamati, kundi lumupok, ini kang nagreklamo ang mga AX beneficiaries. Nga ang ila ginabaton nga tag-gismil, nga ginahatag sa ila sang DSWD, ang nabaton gid Manila sa atubang sang taga DSWD, nabaton gid Manila mga ka-K5 ang ang gismil. Pero pag-abot sa sagwa dito, may nagabantay to sa ila kang nagahambal nga inang Choy. Diretso na ito sa barangay hall o kung sa diin tong venue. Nga kay Totoy, balik nyo to sa ilang 8,000, 2,000 inyo. Mga ka-K5. Ang mga AX beneficiaries, mga ka-K5, pinanghatag Manila kay ginapahog sang sining mga barangay official. Nga kung hindi nila pag-ibalik ang mga kwarta, hindi na sila makaliwat kung pananglitan na may hinatagay na maliwat, hindi na paglista mga ngalan nila. So ang rason, may ara nga rason nga ihatag kuno nila sa mga ihatag kuno nila sa iban nga wala malista. Tapos ang iba naman ang rason nila nga ibalik nila kuno to sa babaw kay ginahulat sang babaw. Pamangkot sino nga babaw? Kung mga bar kita nga babaw, alang-alang na ihatag mo na sa Diyos. Kay 500. Kay babaw hindi bla langit na. Sidiin nga babaw ginahatag. Amo na iplasta naton karon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Now, ang iban nga mga lugar, ang mga ginpangtudlo diri nga mga kabarangayan nga may halatagan sang AX, subong ginpapospon kuno ni Mayor kay ipaimbestigaran niya pa, tapos ang maimbestigar ang kuanman ang presidente, ang kuanman ang ano ganini ABC president man sang haro. Ano nga mga barangay mga ka-K5 ang subject for for AX release o kon benepisyo sang mga benepisyaryo naton sang AX mga ka-K5. Amo ni nga mga barangay sa Arevalo, ang sa Arevalo ganit yang report yung mga ka-K5 yang may namatyan patumong gid bawian gid sang 8,000. Ano ibimel gali sang uli binalikan sang 1,000. 2,000 ang ginhatag, ang 8,000 gin racket gid. Ang sa Arevalo, duak bilog nga barangay to ang nakatilaw sang AX mga ka-K5, ang barangay Santa Filomena, ang barangay Quezon, ang sa Mayharo, Taytay Zonto, Kalubihan, Desamparados, MH del Pilar, Simon Ledesma, San Pedro, mga ka-K5, kag amo ni sang haruan. Ang haro to Kamalig, Lanit, Quintinsalas, Takas, mga ka-K5. Ang mga venue nila sini, ang haruan sa Simon Ledesma Gym, kag ang haro to ara sa may Quintinsalas Basketball Court. Ang city proper Lapos kag Mandurriao, mga ka-K5 kag Lapas, wala ya sang wala sang AX beneficiaryo o wala pa ya sang release sa amo nga mga barangay kag sa amo nga mga distrito. So 3 ka mga distrito ang mga ginpang hatagan aw duha gali, mga ka-K5, haro kag ang Arevalo. Karon ang mga barangay kapitan kung madumduman sa aton nga mga tagpanamati pinangita sa mga media kay pang-interbyuhon. Nagpa-interview ang barangay kapitan sa barangay Lanit. Galing kayang pagpa-interview makita mo nga nagabinuting. Kayang hambal ya mga ka-K5 nga siling yaway sa kuno balo kag wala gisag nga katulog sa kuno mong sang ulihin nalipat siya nga sila gali ang nagahatag sang Certificate of Indigency. Amo man ang barangay Taytay Zonto. Ang hambal sa taga-barangay Taytay Zonto, hambal sa barangay kapitan, gaway siya labot, way siya kabalo, way siya hinalungong. Mga ka-K5, gaway magmay labot na yan, kay ditso man na sila. So ang nagwa mga ka-K5, gaway siya kuno labot, way siya hinalungong sang hatagay. Sang ulihi, nalipat siya nga sila gali ang nagahatag sang Certificate of Indigency. Hindi pwede nga makabaton sang mga AX, ang ining mga AX beneficiaries nga ini, without the Certificate of Indigency, nag-impirmahan sang barangay kapitan. Amo na mga ka-K5, ang sa may barangay Quintinsalas ginpangita,
Hindi makita ang kapitan. Kay kuno permi lang may seminar. Sa ngulihi dito na balaan nga ang tanan gali nga mga barangay kapitan kuto sugod sa maglalupok ini nga balita. Mga ka-K5, pinatawag gali kagin pang briefing ang mga barangay kapitan. Pinangambalan sila nga dapat isa lang inyong ihambala. Hindi kamo maghambal na, hipos na kamo tanan-tanan, labi na gid kun media magpalapit sa inyo, hipos na kamo tanan-tanan, wa isang may maghambal. Amo nang briefing sa ila, sang halin dito sa ibabaw, ambot kung sino naman nga ibabaw ang ginahambal nila mga ka-K5. Hasta nga naglapta na ang message sa ilang nga group chat. Ang group chat mga ka-K5 nagagwa dito, nga gin-briefing ang tanan-tanan. Amo na ina ang imbuon. Tapos ginpangkatuan ang tanan-tanan nga mga AX beneficiaries nga nakabaton mga ka-K5 sang tag 10,000 supposedly nga supposedly yaw. Kay ti siyempre 10,000 manabaton nila mong gali kay ginpangkuha nilang 8,000 ti do adarwan ng kalibo ang nabilin sa mga beneficiaries naton. Ginpangkatuan kag ginpangbalay-balay ang mga AX beneficiaries nga nakabaton sang tag 2,000 kag ginhambalan nga pagwas gani nga pamangkuton kamo sang media. Ang isabat nyo naton 10,000 ginbaton nyo. Hindi na kamo dahil magpa-interview pa, balon nyo lang naton 10,000 baton namon. Wala naton ginkuha ang amon nga tag 8,000. Amo na ang briefing sa tanan nga mga barangay kapitan. Ginpanglibot ang tanan-tanan nga mga beneficiaryo. Sang sining AX makaki-5 kon ang assistant to individual in crisis situation nga halin sa DSWD mga ka-K5. So amo na siya ang briefing sa ila subong. Karon kay may ara nga hindi magpasitol. Ari mga ka-K5. Ilabi na gate sa may barangay Taytay Sunto, mayo man yung barangay Taytay Sunto kay may mga maisog nga mga taga-dira. Pila ka mga AX beneficiaries mga ka-K5 ang ginpangharas na dito. Ano ang balita sa barangay Taytay Sunto? Mga ka-K5, may ara sang mga taga-barangay Taytay Sunto nga naghimo na sang ilang nga mga sulat kag ila sini nga ginpirmahan ang ila nga mga pangsumpaan nila ini nga reklamo kun pananglitan nga maglabot dire ang mga taga DSWD region, DSWD national, ilabi na gid nga ginapamunuan ni DSWD Secretary Rex Gatchalian kung magpaimbestigar. Amo ini sila mga ka-K5 ang magareklamo kag mapasaka sang kaso. May ara kita sang interview mga ka-K5 nga AX beneficiaries kita. May ara K5 K500 no, may ara kita nga AX beneficiaries. Audio ipabati ta. Itsura hindi lang. Pero wala labot sina. Ginpirmahan pagid nila ang ilang nga mga papel nga ginsulat nga sila mismo nagsulat kag ginpirmahan mga ka-K5. May ipakita ko sa inyo nga isa nga mustra dire. Ari mga ka-K5 ipakita ko sa inyo sa aton nga Facebook live ang isa sa mga itsura sa mga complaint sang beneficiaryo mga ka-K5 magluwas sining sulat may audio pa ni. Ipakita ko sa inyong papel nga hindi nga ginpirmahan niya pero para nga hindi siya makilala gid gin-erase naton ang iya sini nga mga pangalan kung sino mga ginpangbutang dira kag ang istaya sini nga pirma. Pero ara nakasulat mga ka-K5 sini nga ako si gin-erase ta ngalan niya para hindi makita. Taga Taytay Zonto, Haro, Iloilo City. Nakakuha sang AX sang November 12, 2025. Nagabalor sang 10K sa DSWD sa Simon Ledesma Haro, Iloilo City. Pagkuha sang 10K sa DSWD, ginkuha ni Kagawad Blank. Why taman gibutang ngalan niya. Ang 9K sa akon sang hapon. Ginpatawag kami liwat ni Kap kag gindugangan kami
tag 1K. O, so 9K ang ikuha sila. Ginpatawag sila liwat kag gindugangan 1,000. Bali, 2K na tanan ang amon. 8K ang sa barangay. 96 kami, kami tanan nga benepisyaryo. Ang instruction sa amon ni Kagawad Blanc, may ngalan na sa iya nga pirma. No? Ginpirma niya may ngalan na. Pero gin-delete lang namon para hindi lang makita. Nga 1K lang ang sa amon makadto. Ubo silingon ti hindi bala daw 1,000 tapos 9K ginkuha tapos indugangan 1,000 ni kapitan. Okay? Now ara nakabutang ngalan apelyido tapos AX beneficiary may pirma na siya. So mga ka-K5, amo ni sang isa sa mga proporma sang ginplastar sang complainant nga taga-barangay san sa Taytay Sunto. Isog ang mga taga-barangay Taytay Sunto. Ambot ko ni iban nga mga taga-barangay, no? Hindi way kamuya isog ya. Ugaling, bangon siyang kaisog nila. Mga ka-K5, may harassment nga natabo sa barangay Taytay Sunto. Anong natabo? May ara nga isa dira ka hindi man gani saya AX beneficiary galing kay siyang ginapasibangdan nga amo kuno ang nagapaisog sa sining mga complainant nga ini nga mga AX beneficiaries. Kay ini siya mga ka-K5 ang gin-report nga ginatudlo nila nga daw amo kuno nagapalapta kag amo kuno nagapaisog sa sining mga AX beneficiaries nga ini. Ginlusob sang barangay kapitan upod sang isa ka abogada. Mga ka-K5, paglusob upod sa isa ka abogada, sus! May ara kami karon video nga ipakita sa inyo. Audio kag video gida. At the same time, pamati kamo dugay-dugay sa aton nga mga tagpalamati. Kay aton mga ka-K5 nga ipabati ang complaint gidya mismo. Interview, complaint sa sining. Magluwa sining papel nga ginpakita ko sa inyo nga complaint letter nga ini. Nga ginpirmahan sang mga AX beneficiaries. Mga ka-K5, may audio pagi kami nga ipabati sa inyo. Tingog sang complainant nga taga-barangay Taytay Sunto. Ano naman ang nangiresulta nga ang nagbata ang isyo? Kay pagkatapos nga ang ini mga ka-K5 nga complaint kundi naglabot na sa media labi na gidres K5 News FM ang natabo may mga post sa Facebook mga ka-K5 parte sa mga complaint parte sa sining AX nga ini may nag-comment dito ang nag-comment mga ka-K5 amo ni siya ang bata sang ginharas sang isa ka abogada upod ang barangay kapitan sang barangay Taytay Sunto. Mga ka-K5. Tapos pag haras ginhambala nila nga niyati ang imo na nga kwan ang imo na nga gin po sa Facebook ang imo na nga comment na siya kwan na live bilos na ya dapat kakason mo na ginakontrol nila para damage control. Ginalibot nila subong tanan-tanan bilog nga syudad sa Iloilo labi nagit ang mga beneficiaries naton. Ginalibot nila para damage control. Ang tanan-tanan nga mga complainant amo na gani ang ila ginahimo ginalibot isa-isa sa balay kag ginahambalan nga hindi mag-post sa Facebook. Pang-delete ipang-delete ang mga post sa Facebook. Kag wala labot sina kung makadtuan kamo sang media kag interviewon hambalon nyo nga 10,000 gid ang ginbato nyo. Ano mo ni karon kay may-ari ang nga mga pirmado? Ang isa naman ni saya mga ka-K5 amo ni siyang napasibangdan. Nga siling niya siyang napasibangdan nga amo kuno ang nagapaisog sa sining mga complainant tira sa may barangay Taytay Sunto. Amo ning rason nga siya yang ginharas kay pati ang bata yan nagpost sa Facebook o ko nag-comment. Ang comment ito amo nagkaroon baloon ta kung anong comment sa Facebook kay naghambal ang abogada nga iya nga comment sa Facebook is live bilos. Mga ka-K5 tiriti live bilos abogada kasulusubon mo imo to sa balay kag waswasan kag arat-araw birabirahan mga ka-K5. So amo ni mga ka-K5 that's why nga kinahanglanon ini mga ka-K5 nga dapat makadtuan na ni kag dapat makalabot na ni sa National DSWD although nga nakabati kita nga magin post mga ka-K5
ang account ni Secretary Rex Gatchalian sang DSWD National. Yung may ginpost sa iyang account nga nagahambal nga nakabati siya ka nakahibalo siya parte kuno sa mga pang-deduct sang mga ginapanghatag nga kwarta sa mga benepisyaryo sang AX mga K5. Rason nga ini siya nagaplano nga pag-imbestigaran. Diri ting pamangkot kung mag-imbestigar kabay pa nga hindi li malabot yapon kag mapahog ining mga nag-complaint na ini. Mga K5, plastar ko sa inyo isa-isa diri sa ato sini nga pagpangalagada. Nagbata ang isyu. Kay may ara na nga mga harassment mga K5. Isa ka pamilya ginlusob sang barangay kapitan upod ang iyang abogada. Ang abogada nga ini mga K5, in fairness sa iya pangitaan taman idiya nga makasabat kung nga matutuod ni nga ang nagkadtong ito siya sa balay mga K5 ya kag mag-wara-wara to. Pation ya tingog mo. Tapos mati ka mo bala karon kay pabati ko sa inyo, tingog ya palang mabalaan nyo, ma-identify nyo kung sino siya mo. Sino siya nga abogado. Kag latawon ta kay may ara pagid nga video nga nagapakita nga nakitaon gining itsura sang sining abogada nga ara itsura ya nga nagawarak sang babay ato sa balay mga K5 sa sining Mag-Iloy nga among ginapasibangda nila nga nagapalapta kuno sang impormasyon bay kang tanan sini sang AX beneficiary sa deduction nga ginapang kuha nilang tag 8,000 tapos ang 2,000 ang ginapanghatag sa ato sining mga beneficiaryo. Isa na diri amo ning nakapirma. Ang nagpirma mga K5 amo ni sa isa damo pa na di. May mga damo kita diri nga mga papel nga mga ginpang-send sa aton. Mga K5 nga lunsay mga ginpang-sumpaan ini kag mga ginpang-pirmahan ini sa mga inang beneficiaryo sang AX mga K5. Nga rin diri sa aton nga tag isa lang tong sample ang ginhatag ko sa inyo. Isa na tong sample ginhatag ko sa inyo nga beneficiaryo nga nagpirma mga K5 nga ginpamatud-an niya nga nagreklamo siya nga may 10,000 gid man nga ginapanghatag pero 8,000 ang ginkuha sa ila permiro ganin may bimil gid. Tapos ang ulihi gin konsensya guros kapitan amo na nga ginbalik ang 1,000 8 na lang kalibo 96 sila tanan ka mga beneficiary mga K5 sang barangay Taytay Sunto. Kung aton nga isip-isipon matik-matik naton kay 500 ang matabo sini nga daw ara sa nagalabot sa mga sobra sa 700,000. Masobra kay 500 o mga 760,000 o 780,000 o mga 760,000 kay 500 760,000 ang nagbalik sa barangay nga ginkolekta sang barangay Taytay Sunto sa 96 ka mga AX beneficiaries. Kung isipon mo nga tag 8,000 ang ila nga nakuha. Ang nabilin sa 96 mga K5 amo to ang tag 2,000 permiron may bimil gani. Isa lang gani kalibo supposedly ang ara sa mga beneficiaries. Ang may bimil giging kuha nila galing sa ngulihi may posibilidad nga gin konsensya siguro. Konsensya siguro sa kapitan. Pinabalik ya ang tag 1,000, that's why nga tag 2,000 na lang ang mga beneficiaryo sa aton sini nga mga AX beneficiaries. 8,000 gilang ilang nga gintira. Di ko nimo isip-isipon ikuan naton mga K5 no. 96 sila kabilog ariyo. Kwanta sa 96 sila kabilog mga K5 no? Magtag 8,000 96 times 8,000 nagalabot sa 768,000. 768,000 mga K5 ang nalamon ang naubos kolekta sang barangay kapitan o sang barangay hall sang barangay Taytay Sunto ambot kundi nagkadto ini ang 768,000. Te 96 ka mga benepisaryo ina sa barangay Taytay Sunto lang. How about sa iban nga mga barangay? Katulad sang barangay Lanit, laban-laban minilyon gito. Ang barangay Takas, laban-laban minilyon man to. Ang barangay Quintin Salas, laban-laban minilyon man ni. Kay damo mga pumuluyon Taytay Sunto ni hindi man dako nga klasik barangay. Pero may K5 may 96 sila ka mga sa malipot nga sugilanon
gingamit lang ni nila ang DSWD para nga makatipon sila sang damo-damo nga kwarta. Pamangkot anhon nila ni. Amo ni kadamo nga kwarta maka-K5. Basi dugay kibot lang ta. Malagaw naman niya ang mga barangay kapitan sa gundi nga lugar to ka maghapi-hapi. Upod sang ila nga boss maka-K5 nga daw drum. Plasta naton mga K5, ari unahon naton, no? Unahon naton mga K5. Ang report ni K5 Jenny Kauyunan, no? Ano ang plasta pero antes na mayara kita audio da sang complainant, no? Yara. Ipabati ko na sa inyo mga K5. Ang complainant, no? Kundi ginpakita ko to sa inyo, papel pa lang to. Amo to siya ang ginpirmahan sang complainant. Ang beneficiary gid, no? Ipabati kung tingog gid sang beneficiary. Para nga tingog gid mabatian ninyo mga K5. Damo kamo gambal mga kapitan, gambal mga kapitan nga kuana palagpat na. Himo-himo istorya na. Hindi na tuod. Di ko hindi tuod nga mareklamo ni sila. Di ba K5 Andre? Kung hindi ni tuod nga mareklamo sila. Nga ang nagalaptang sugilano naging kuhaan yung ganyan sa 8,000. Ari mga K5, check naton ang audio. Mga K5, no? Sino na interview si K5 Kim? Yari mga K5 interview ni K5 Kim Kaluyo sa sining complainant mga K5 sa Barangay Taytay Zunto kay ginpanginwala ni Kapitan nimong may harap pa tada sang record sang tingog ni Kapitan, no? May harap pa ta? Ano unahon taman ang unahon tagros Kapitan anay gilay, no? Galing medyo mabudlay. Unahon ta na ang kwan, unahon araman. Unahon ta sino unahon ta ang Kapitan? Pamatian tanay lang ang balsang Kapitan da para nga kay balo ka ginpa kuan yan imong ginpanginwala yan mga K5 mong, no? Ginpanginwala yan eh. Unahon tanay ang complainant gali, no? Unahon ta ang complainant mga K5 pero ginpanginwala ni Kapitan eh. Aber, kung ginpanginwala nyo ni nga ginharas nyo tong tao. Aber, check naton mga K5, pabati ko sa inyo ang audio sang sining complainant nga nakabaton sang 10,000 pero ginkuha ang 9,000 sang ulihigin balik pagidang 1,000 sa barangay. K5 Andre, go ahead. Nene, tawag na ma'am, ano ni ang reklamo ninyo regarding sa AX-Man? Anong plastada nung natabo? Yes, ma'am, bali ma'am, ang reklamo, bali ako ma'am kay sa barangay Taytay Zunto, bali nag-pay out kami pang November 12, pang aga, bali in kami nga may kaon kami nga 10,000 pagkain sa amon ang 90 para sa abon. Nakibot kami mga agintwa kay para sa amon na pag ang main namon ang ginagamit nila. Pero sa ano ni sila ma'am naghambal sa inyo pagkatapos nyo na maklim ang kwarta o kung before pa lang? Bali ma'am, siyang gintwa namin ang papel sa Davao, sa Davao Barangay Hall, yung dabalan kami ni Kapitan Gina Idaulia, nga kung makutong kami, ang pinakaon namin, nabalo namin na 10,000. Then, pag-abot, dili sa pagkuha na namin sa kwarta, yung kuha ni Kagawa, Jingjing ang kwarta. Pagin mabagal na kami nila sa 1K, dinrimit ko sa babaw ang 1K. Diin namin niya ma'am nga ibabaw? Sa barangay hall, ma'am. Oo, sa barangay hall. Pero aside sa barangay hall, ma'am, may ginanamin pagin sila kung para sa diin ni ma'am nga ibalik din ang kwarta? Yes, ma'am. May ginhambal sila mga ang kwarta nga na para sa mga leader at SK, city leader na daw, ma'am. Ang sa ako, ma'am, ay ang pwede itong SK, fix naman na, ma'am. Leaders ng ano, ma'am? Leader sa barangay. Leaders ng barangay, doon mo ng persona, doon mo na. Yes, ma'am. Oo, tapos, ako, sino nagambal, ma'am, nga para sa SK nga sweldo? Bali si Kagawad at si Kapitan Gina. Oo. Tapos, anong din sabat niyo sa iya, ma'am, pag-ambal niya sina? Bali mamuhay na kami dami isang rasa. Kaya, siyempre, ma'am,
nakibot ng kami ng mukha di tama na kami nila. Tapos amo na dili mga Disney, dili ang kulwa ko, hindi dili na bang. Kaya ang naungamat, tanda nila, pagkalista nila sa nagbalang din nila yung mga 1C. Tapos pag wala namin sa papel, sa barangay yun, yung mga nag-pay out na kami, sa November 12, Disney, dili ang baon dapat. Pero tawag na ma'am, bali, paano nila ginkuha sa inyo ma'am? Araga bantay man sila sa venues ang nag-pay out ka mo or kamo mismo nag-kadto sa ila or ginkatuan niya kamo? Bali man ginagalan sa ginkatuan kami ni Jingjing ka din pangwa yung kwarta. Hindi niya kamo ginkatuan ma'am? Dito may tupang na sobrang gagawin na. Parang kay ko. Ano ma'am, may intimidation yung tahog ka mo nila? What if abi kung hindi ka magkatag, anong himuon nila? Wala man, bali din dito nila, din kulti, dito nila paan, niya kay para po sa leaders, din na iya po naman. May leaders, kagamo to nga nambal mo nga sweldo sa SK? Oo. Dito lang ang mga pala nga para dito mga nakasihan. Oo. Pero ang inyo ma'am, dugay na nga bagyo or paano ka mo na-qualify abi sa amo nga assistance? Pag Bagyong Tino lang dito. Sa Bagyong Tino, oo. Pero may calculate. Wala pa, hindi kami aware na ang 10K, ang budget, adi na mga Pero, ang ginpermahan nyo gadya sa DSWD is 10K. Yes, ma'am. Gin-briefing kami nila nga tumatutunan. Hindi dali namin 10,000 ang baon namin. Pero, paghatag nyo or pagkuha nila sang 9,000, may ginpapirmahan sila sa inyo? Wala man, ma'am. Bali, for example, paano nila ma-indicate nga anong tawag na nakahatag. Yes, sa 19, wala man sila maging papirmahan dahil si Jingjing ang nagkuha sa aming kwarta man. Tapos, pagkahapon, mga alas 2, yung patawagan nila tanan ng mga beneficiaryo na mga partner ni Kapitan Gina pagkisadigangan niya natin. Dahil ito niya tanan ang ginhatag. Baligin-balik niya sa inyo ang 1,000 para duma na lang. Pila ka mo kabilog ni mamangin kuhaan sang ma'am, sang 8,000? Dali ma'am, ng tisit sa beneficiaryo sa barangay tayo yung buharo. Pero tana, kung sino ang gikuhaan? Ang pamilya ni Chick. Pag ni Kapitan Gina, kung gikuhaan naman ma'am. Okay? Pag sa interview sa amon man to interview. Beneficiaryo, wala sa gikuhaan. Oo. Ano na magaling ng gikuhaan kanina? Ano naman din pinilian lang. Oo. Ay tungkol sa pamilya ni mama. Pero nabatian no ma'am or natanaw mo kay may interview kami kay Kapitan nga allegedly ginpanginwala niya. Anong mahambal mo tumawag sa statement ni Kap? Kabuti ko hindi niya ma'am. Kaniyan sinahimo nila malain ma'am. Kaya mo ma'am, may mga proofs ka mo nga makapamatuod na ginkuha to ni Kapitan, picture, video, messages. Wala ma'am, pero ma'am, ang tanan sa mga beneficiaryo ma'am, pwede din kami tanan magtupang ma'am. Pwede din kami magtupang sa news, kasi sabihin ka mga magpapamatuod lang nga ginagawa yun ma'am. Bali, ano to ma'am ang nabatian mo sa statement ni Kapitan kay as per gin-interview naman kahapon nga do sa likawot gid or do hindi amo na ang natabo? Bali ma'am, sa dahil ma'am, diri pa lang ma'am, gina-qualify na. Oo. Si NDSWD ang ga-qualify. Oo. Dito pa lang ma'am, balik awot na ma'am, butigan ma'am. Oo. Dito pa lang nakadlaw na kami siya ma'am, kay ino na yung obligasyon na sa barangay na kamo ang ma-qualify kay ino na barangay. Oo. Hindi NDSWD. Kay NDSWD ka sa la-qualify. Oo. Kaya kabulit mo ang lahat sa DSWD kung pwede makaswa. Di ba man? Oo.
Pero tawag naman kay just like sa example sa ginamba niya is nag-issue lang kuno sila yung ano pero during sa venue ma'am sa distribution ara sikap sa venue or wala ma'am. Bari ginpakadto lang or ginkato. Pero tawag na ma'am, may anong gusto niyo subong matabo ma'am? Bali ma'am, ang gusto lang dito namin ma'am, mapaaw-sopang tanan nga ang tuod na ara sa China. Pag-ibalik lang ako para sa amo. Kaya ma'am, kinanglanon na namin mamubakit na nakatulik para sa amo. Ano pa tan itong ibakal niya sa 8,000 ma'am? Bali ma'am, may mga materialis na nga para sa talay ma'am. Ito yung na ano nga ang among talay. Nagutaan man. Kaya pag ipakal man pagkaon ma'am, siyempre tungkol sa bagyo, wala man kami kapila man kahit na wala kami din nag-duty. Kaya kung naman namin napag-ugalingan namin ma'am. Ano ma'am, bala mo ni ma'am kay base man din sa pag-istorya naman kay Top nga accordingly kasi matingala nga aton nga mga viewers nga ato sini nga mga listeners ang tingog bla modulated no tingog ni kaki 5K matsosbong balo ka mo ang tingog nila nga ginkuan naton kay nagpangabay abing complainant nga aliwaton ang tingog niya kay basi mabalaan bla kag ti simpre dra sa Stars Barangay Taytay Sunto. Teka ko ma-identify ang tingog niya. Babae ito aton interview ha. Ang interviewer babae man. Si 5K tong interview siya. Nami gili tingog ki 5K no kun lalaki gili tingog yan daw si kaki 5 Aron tingog ya. Lalaki tingog. So, ginhungod na mga ginligwat ang ilang si iya nga tingog. Kay nagpangabay nga kung pwede, hindi gid pag ipabati ang original nga tingog. Makakipay kay mati siyempre nahadlok. Nagpangisog na sa gani nga magpa-interview pero hindi siya gusto nga mabalaan ang tingog niya kay laban-laban haras. Ginharas gani itong hindi gani complainant. Ginharas gani may dala pa nga abogado. Ano ba yung kung ini ang kuan kayong ginahimo subong sa mga barangay sa bilog ng siyudad Singlilukotob sa mga nakabato na sa nagligad na K5 ginaisa-isa ini kadto sa mga barangay opisyal ginapatawag kung hindi gani ginapatawag ginaisa-isa nga ginakadto kay ginabriefing ginambalan nga kung pamagkuton kamo gani isang media nga kung pila ang nabato nyo hambalon nyo gismel tapos hambalon nyo nga wala ginabuhinan. Amo na abe. Amo na ang gina-briefing sumong sila tanan-tanan. That's why nga gintago naton ang tingog sa sining complainant naton kaya amo ni siya nagpangisog nga naghambal. Kag magluwasi na nagpirma ini siya sa isa ka sulat nga ginpirmahan niya nga nagapamatuod nga ini siya nakabaton magka-K5 sang 10,000 pesos pero instead sang 10,000 9,000 lang ginhatag or 1,000 kalibo ginhatag sa ila sang uligin dugangan pa ni kapitan 1,000. Ginimo nga 2,000 din 8,000 ang nabilin mga ka-K5 ginkuha ini sang mga barangay official. Kaya ang rason gali dito base dire sa interview naton nga ang rason kuno ipang hatag sa iban nga mga leaders sa politika. Mga leaders na sa politika blati sino nga mga leaders na sa politika kay sino ini nga politika siyempre iya sang babaw kay mga sitting barangay captains halos kalabanan iya ini sang administrasyon ni Mayor Treñas mga ka-K5 so leaders nila sa nagligad ng eleksyon. And after that ang iban pagit nga mga barangay official siyempre ang barangay kagawad or SK chairman ang SK chairman niya mayara na sa honorarium pero ang mga SK kagawad why ni sila yung mga honorarium amo ni kon nga ang ining sobra nga 8,000 nga ginkuha nila iatag pag nila kuno sa mga SK kagawad para nga makatilaw man buot silingon gamiton ini para nga pampakuan niya pampapugi points sa tanan-tanan nga mga barangay official kaglakip na sa mga pila ka mga political leaders nila amo na mga ka-K5 so ini naman ang mga nakabaton sang AX na ka-K5 to ginagamit ilang ngalan para nga makakuha sang kwarta pero in behalf sini 2,000 yatag sila ang 10,000 ikwaon nila kay panagtag sa iban
Mga kakipay, panghatag ko no sa iban. Pati kitang balita nga hindi lang kay sila nga para sa iban ni kundi ihatag pagini sa ibabaw to. Kumangkot sino nga ibabaw. No? Mga kakipay. And amo ni siya ang rason nga may ara pagid nga residente sang barangay Taytayson Toharo nga ginaligar nga ginharas ang barangay kay opisyal kag sang may upod pa nga abogada. Kang abogada kilala nyo gid ni. Pero in fairness siya pasabton tani siya, no? Parang balaan ta may kuno rason pero may ari kita diri sang video nga nagapakita kung paano nila ginlusob sa balay ining mag-iloy mga ka-K5 nga ginreport nga nag-comment malagani kuno to sa Facebook. Ang comment malang to nga ano gani kuno to mga barangay official ano to man basta mo na no. Kaya nga ambal sang kapitan sila nga asang abogada yalay bilos to. Before mga ka-K5 sang harassment sa balay, may message na nga daan nga ang nakabutang sa iya nga profile picture sa amo nga message mga ka-K5, ang profile picture iya sang abogada. May ara sila nga sabtanay, may mga screenshots, ari man diri sa aton ang mga screenshots nga ini. Pang isa-isa ko ni sinyo, kay kung pananglitan, kay man natin siyempre, napangtago ta mga ngalan kag apelyido pero sa screenshot nagapakita nga ang sabtanay nila makaki-5 parte sa Facebook ang nakabutang sa profile picture makaki-5 profile picture sang abogado. Ang naga-message iya sa Messenger. Then dugay-dugay kumadto gito sa ila balay kag makaki-5 ginharas ang ining mag-iloy. Ang mag-iloy, pamagkuton ta karon kung gusto nila magpakilala gid para mahingadlan ang ilang ngalan kag apelyido. O kung hindi, mga ka-K5 para nga mabulgar ko sa bagay, hindi ni saya ex-beneficiary. Siya lang ang nag-comment sa Facebook parte sa reklamo sang mga ex-beneficiaries. Nag-comment ang bata. Pag-comment sang bata, gin-message mga ka-K5 sang abogada. Pag-message ng abogada, nagsabtanay sila sa Facebook. Then after sinadira ka-K5, pag sabtanay sa Facebook, dugay-dugay, kumadto ang abogada sa balay mismo sang sining mag-iloy mga ka-K5. Plastar ko na sa inyo, sa ato sining pagpangalaga, hindi ka mo ma-hold your fire, hindi ka mo maghalin gid kaya mo ning makakuan ang amo ni siya ang maka-interestante pitla kwaw dapuga bilik sang ilik kaya doon nagpilitla kwaw interesting hindi na ko pitla mga ka-K5 amo ni interestante gani hold your fire mga ka-K5 i-plastar so pagbalik naton upod naton ang ining complainant nga ginharas sang abogada kag sang barangay kapitan sang barangay Taytayson to. In fairness sa abogada kag kapitan pasabton ta naman sila liwat nga duwa. Mga ka-K5 ang ginhalinan sini AX distribution. Kay man kung hindi kamo tani dalok-dalok kag sungak-sungak nga mga buisit kamo. Mga yudi patula kamo. Ang para sa kay Juan ihatag kay Juan. Ano ang hambal sang Ginoo gani kay 5 Andre? Hambal sang Ginoo na mangkot si ganito na mangkot si yaman si Julio Cesar. Sila nga Ginoo. Nya kun halimbawa sila ang buhis abi sila kwaon pagkatapos kung magbayad ka sa buhis pagkatapos kuwaon kag partihan pagidang isa pagid katawo nga hindi man para sa iya anong imuon misabat ni sino nga si Juan no? Si Juan o si Pedro ambal ni Ginoo sila niya Juan sila niya Julio gali siya ang para kay Pedro ihatag kay Pedro di bla mo na kay 5 Andre tapos ang para ni sa mga ex-beneficiaries naton para na to sila kwaon nyo pa mga sungak-sungak kamo mga dalok-dalong mga labos-labos kamo mga ka-K5 ay plastar ko na sa inyo mga ka-K5 pagbalik naton kag may video kita dire sang pamatuod kung paano ginharas ang mag-amay ang mag-iloy gali
Basta na to nagkaroon magka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagan. Diri lamang nagpa-blatter ni sa pulis ha. Ininggin pangharas magka-K5 nagpa-blatter ni sa pulis. Nara sila sanggin pa-record sa pulis magka-K5 nga ini siya ang nagpa-record nga naghambal nga ginharas ni sang barangay kapitan sang Taytay Sunto. May isa pagit ka barangay kagawad nga nag-upod kag sang siningin aligar nga abogada mga ka-K5. Plastar ko na sa inyo diri sa ato sini nga pagpangalagan. Ang mga balita ang inobatan ang builog nang igradulong sa inyo sa kanwa sang klinika DTX 500 kag Mighty C. Pambulong ini sa mga high blood ba? Sige na high blood ka muna sa komentaryo ta. Bulong sa high blood. K5 no? Lakip na para sa hypertension, para sa diabetes, kag iban pa nga mga baratian katulad sang cancer. Kinanglano nato ng klinika DTX 500 kag Mighty C, di power combination sa klinika de alternatibo medisina. Nga kinanglano nato nga mag-inom sini. Mga ka-K5 kay puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500. Agon nga pungga ng pagtubo sang bukol sa lawas naton. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman mga K5 isa ka alkaline vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon naman nagkalaguba nga mga selula sa lawas na through apoptosis bago pa man nga magmutate kag mangin kanseros. Hindi na pahulata pa nga magtubo bukol sa lawas proteksyonan aton kaugalingon klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Aton nga oras alas 7:55. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Pirmi kang luya pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C protektado ka pirmi. Mighty C vitamin C para pirmi malipayon inom og Mighty C. Vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C protektado ka pirmi. Mighty C vitamin C para pirmi malipayon. Tungod ang Mighty C alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C protektado ka pirmi. Mighty C vitamin C para pirmi malipayon. Palit nag Mighty C. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural.
Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad oras sa aton karon nagkalaboryeta sa 3 minutos na kaligat sa alas 8.
Check naton mga ka-K5 report kay informasyon nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Kay siya ang aton siningagin tugyanan no nga mag-interview sa sining complainant nga gin aligar no nga gin haras ni kapitan sang barangay Taytay Sunto. Upod si upod ang abogada mga ka-K5. So gin do mati na to nagpa-blatter ini sa police station ang ining mag-Iloy. Sa police sila nagpa-record o kung sa barangay. Taon nato na karon kung din ang record sa balay o kung sa barangay o kung sa police station. Mga ka-K5 sa aligasyon nga gin-haras ini siya sang abogada kag ni kapitan sino ganito ngalan niya Gina apelyido man Ilauria. Mga ka-K5 yung man ang kapitan to bla dumduman nyo. Pero in fairness sa ilan ning abogada kag ang kapitan ginhambalan ko maning pangitan ideya nga mapasabat kag ma-interview. Unang rason may isa pa to kaupod nga barangay Kagawad. Ang report kay informasyon nga si kapitan ko no hindi makita subong sa iya nga barangay kag sa iya nga balay. Pero matiko daw nagsimba kuno si kapitan. Pero tika Diyos nun kay kapitan. Kaya sa pihak kalinya naton si ka-K5 Jenny Kauyunan iplastar kung paano natabo ang insidente sang pagpangharas sa sining mag-Iloy dira sa may barangay Taytay Sunto. Ang nagharas sa ila si kapitan. Mga ka-K5 kag may upod pa nga abogada. Kang abogada mga ka-K5 gaan taga mo hint nagdalagan ini konsyal sa syudad sang Iloilo sang 2025 nga eleksyon nga Mayo. Pero check naton si ka-K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. 5 Jenny. Yes, sa K5 June, personal naton o nga gin-istorya ka K5 June. Ini si Ma'am Janet, nagpalabot siya sang concern niya bala ka K5 June regarding sa allegedly pagpangharas sa K5 June sa ila kagabi ka K5 June o silik na gabi kasunod ni ka K5 June no, nga nag-comment ang iyang bata sa post naton ka K5 June regarding sa okay. Dali lang kita. Sa aton gali nga po sa Facebook siya nag-comment. Yes, sa K5 June, sa aton na Facebook. Okay. Ang isyo parte sa gin-post naton sa Facebook, ano nga isyo parte dira ang aton nga ang iyang gin komentaryuhan sa iyang nga bata? Ang dito sa may Taytay Zone 4 or Zone 2 ka K5 June, ining allegedly ka K5 June nga ang AX K5 June o kanang Assistance for Individual in Crisis Situation na ginahatag sa mga beneficiaryo sa K5 June, ang ginakuha ang 9,000 pesos sa K5 June. Kag ang ining 9,000 pesos, ang basa nag-complain sa mga K5 June, ang 9,000 ihatag o kung ihatag o ipasweldo sa mga SK officials kag sa mga barangay leaders. Okay. So, nag-comment tong bata niya ni Ma'am Janet nga ni. Yes, okay, Ma'am June. Anong bata niya, lalaki kung babae? Lalaki, si lalaki. Alias Janjan. Okay, Janjan. Okay. So ano gid exactly ang comment ni Janjan now? Actually, ka K5 June, naman ni Ma'am Janet, wala yan na napasahan ang comment, no? Kay gin-delete naman ka K5 June. Sino nag-delete? Si Janjan man. Gin-delete niya man. Nga gin-delete niya, anong rason? Amo ni ka K5 June, kay... Sige, abi, plastar, abi mayo. Sige, mamati ko. Proceed. Oo. Kay after ya ka K5 June nga nag-comment dito no sa aton nga Facebook page K5 June, nag-message ni sa iya si attorney Sheila Olid. Si attorney Sheila Olid sa aton nga is nagpadalaga ni siya nga konsehal under sa grupo sang Uswag ka K5 June. Si kining Janjan natingala siya ka K5 June no, kay hindi man personally actually kilala si attorney Sheila. Nag-message sa iya ka K5 June nga nga about sa comment niya sa aton nga post sa K5 June. Sige na pamangkot niya nga ining iyang comment is pwede siya libelous kumbaga kay K5 June against
sa mga officials ng Barangay Taytay Zone 2 kay 5 June. Okay. Siya man kay 5 June, pag-comment niya, at wala man nakabalo ang ining si Janjan kay 5 June, kag naman yaman nga ano bala, nga sala na bala maghatag sang opinion kay 5 June. After that, kay 5 June, no, tinag-request si Attorney Olid sa iya kung pwede makatawag. Si pagtawag kay 5 June, since nga no, sa alang-alang sitwasyon ni si Janjan, wala yan nasa bata kay 5 June. According to Ma'am Janet, ini nag-message si Attorney Olid sa iya nga bata mga past 7 na sang gabi, ligad gabi kay 5 June. Tapos, nakibot siya kay 5 June, no, nga sang after few hours kay 5 June, nga nag-message ni si Attorney Olid sa iya nga anak, nagkadto ni siya kay 5 June sa balay nila, gid mismo personal. Si Attorney Olid, upod ang mga officials sa kay 5 June, no, sang Barangay Taytay Zone 4, nga ginapangita niya ang bagit ni Ma'am Janet nga ginapangita ya ang imbukada kay 5 June, kinapamangkot niya kung sa diin si Janjan kay 5 June kag didto na nag-umpisa ang ilang confrontation. About sa comment ni kay 5 June sa aton nga gin-post. Ang nakatingalhan sa karon ni Ma'am Janet kay 5 June, that's why nga nagpalabot siya sa iyang concern sa aton nga ang sa kadamo-damo nga nag-comment sa post Facebook? kay 5 June o sa Facebook nga ang si Janjan gid ang iya gid nga bata ang ginkadtuan. Kag natingala siya kay 5 June, no, nga ano ang kumbaga ang bahin o kun ang connection ni Attorney Olid sa sining issue sa regarding sa AX kay 5 June. Since nga in the first place hindi man siya konsehal sang syudad. Yes. Hindi man siya connected sa DSWD kay 5 June. Isa man siya ka private citizen, kumbaga a practicing lawyer and a private citizen. Tinga ang nagkadto siya Hindi dito. man siya hindi man siya legal counsel ni Kapitan? Hindi man? Amo na ang wala ta na confirm kay 5 June Okay. kung legal counsel siya ni Kapitan o Base kung legal hindi. counsel siya ni Kapitan o kung sang mga barangay official sang barangay Taytay Sunto kay hambalya lay bilos ini sa part sang mga barangay official sang barangay Taytay Sunto. Subot siningon, amo na. base may posibilidad nga abogada sa o kung legal counsel sa sang barangay Taytay Sunto siguro Posible kay 5 June. Pwede, hindi bla, pwede. Pwede sa maging legal counsel sang barangay Taytay. Amo na kay 5 June, no, hindi man ta ka maka-assume kung ano gid ang karangtanan ni Attorney Olid since gintry man naton kay ina sang team sa kay 5 June team makatuan ang barangay. Agud makapanga. Sa mo na nga bagay dapat abogada ka. Dapat ipaagi mo sa legal file ang kaso kay kuan nga mga kadto kay mo sa balay kang mangharas ka magkonfrontaman, di ba? Legal hindi ba? Legalidad yung away sa abogado, hindi ba? Legalidad. File kaso. Ang balon si Kapitan nga, dali ka mo di mga kapitan, mga kagawad, dali mo di. File ta kaso niyo kay Laibilos ning statement niya, iya nga gin-comment to, nag-comment man sa gani niya, Laibilos ni. O dali, file ta di kaso, ipakuan ta ni, ipasumon ta ni, pasakaan kaso. Ikatuon mo yung to sa balay, kag konfrontahon, nagkadto gid siya, iya gid personalidad mismo ang ara sa lugar, pag kadto to. Ma-identify nga siya gid. Yes, kay 5 June, identified siya ni Ma'am Janet. Nga amo na natingala siya nga aging katuan gid siya sang or gid pakatuan gid siya sang abogado kay 5 June this gabi na, no, mga pasado na alas 8 kay 5 June agud nga pangitaon sa Janjan kag ipa ang pamakuton regarding ni sa gin-comment niya kay 5 June sa issue sang tagtaganay sang AX kay 5 June sa barangay. Kaya tingalaman sa gani nga siya, iya nga bana o kunang iya nga bata, ang wala man nakaagi actually kay 5 June sa Tagbaton ayuda kay 5 June. And kagambala gani nga probably sila ang ginsuspetsuhan o suspetsuhan sa mga barangay officials nga nanugid kay 5 June o kung nagpa-interview sa K5 sa Biyernes sa K5 June. Tingnan ba niya nga amo pa-interview abi kami since nga wala man kami nakabaton silang ayuda, hindi man kami ang natungdan, hindi man kami ang kumbaga ang benepisaryo. Pero kung amo na nabala kay 5 June, despite hindi sila benepisaryo, may mga concerned citizens man nga nagapalabot sila sa concern hindi makahambal nga amo nang iya problema nga dila sa barangay nila ang ilang AX ang ginabuhinan sa mga barangay officials. Okay. So may
antes ano man ipabati taguro ay kwan taguro anay ipakita taguro na yung video kay manti total kung sa bagay na hingadlan naman no si Attorney Sheila Ulid si Kapitan pasang magkadto to sa balay sinong upod ni Attorney Sheila Ulid magkadto sa balay sang sining mag-iloy nga ini K5 Kim. Ang upo niya ka K5 June ang mga officials no mga kagawad kag si kapitan may barangay tanod pagani ka K5 June kagang according kay Ma'am Janet may nakita man silang police kay since ang ilang barangay or bilay ka K5 June sulodlon siya. Hindi ba directly makasulod si K5 June I mean hindi pa makasulod ang patrol sa police pero sa punta nakita nila nga may patrol sa police sa K5 June. Pero wala man yang police nakaupod. Wala. So ato lang yan sa puntang police. Grabe nga waslik puder gamit pa pulis Okay. So antes sina pabati tanay ang tingog ni Kwano ni Kwan tagali anay ipakita ta ang video nga sang pagbaslanay sang sabtanay sang ni Attorney Sheila Ulid kag sa sining mag-iloy no kay 5 Andre may kada asang daw ara gorobe why ma-send sa group chat kay dali gila nga arara damayari no may ginsend si bilang taon tabi aday ilang taon ko na actually ka K5 June gali pangabay ang ano ka K5 June no ang si Ma'am Janet nga kung pwede hindi lang anay pag ipakita ang video ko K5 June sige. So, si tingog yun lang anay aton ipabati. Pero, yes, may ara nga na caption nga video ang mag-iloy angot sa sining pagkonfrontahanay ni Attorney Sheila Ulid kag sang sining iyang bata nga lalaki nga si Janjan no kag sang siya mismo si Janet man no K5 Jenny. Yes, okay. Sabi pa bati tanay tingog abi ni Janet no ang complainant parte diri K5 Kim go ahead. Ang imong experiencehan kagabi sining after nga nag-comment ang imong bata sa Facebook post namo regarding sa tagtaganay sa AIG sa Taytay Zone. Mayong gabi. Ang kagabi nga natabo may ginkatuan ka mo sa inyong balay? Ginkatuan ako sa balay. Sang ni Kap Gina, ni Kagawad Cherilyn, ni Kagawad Alexis, kagupod sang tanod niya, kag si Attorney Sheila Ulid. Regarding ini sa comments ng bata ko, nga hambal ni Attorney Ulid libelous. So ang hindi ko lang, ang natingalahan ko lang nga kadtuan kami sa balay personally ni Attorney Ulid. Sino ang behind sini? Although wala man siya gin-mention sa comments ng bata ko. So sa kadamo sa nag-comment sa Facebook, hindi lang bata ko nga mas libelous pa. Ang akon mas grabe pagid kay inaiya gina mention gid sila, gina shared post ko gid nga wala ko nila ginkatuan. Pero nga personally natingala ko nga personally makadto si Sheila Ulid sa amon. Kung kaso ang gusto niya matabo basi gina-personal nila kami. Kaya nabatian ko dira sa amon sa palibot ang mga naga-comment, naga-post, ginakadtuan nila balay-balay, kag ginapadelete ang post. So sa akon, dalan gid ako abogado. Amo nang natingalahan ko na ano gid sila sa akon, personal gid. Amo lang nang akong concern dira. Pagkato ni Attorney Sheila Ulid sa inyo balay, ano ang mga ginagawa niya? Nag-ano din sabi sa inyo? Pag tindog gigit sa atubang sang balay namon, pagita yun si Janjan. Si Janjan, amo ng bata. Amo ng bata ko.
So ako, kung wala man kuya kabalo kung anong natabo, sa ulihi ko na lang nabalaan niya. Amo na, may conversation sila sa bata ko. Naghambal ang bata ko, mama, wala ko ni kakilala sa iya. Kasi, amo na nga na, bisa ng bata ko natingala, man pala nga, ma-message niya sa akon, kinapatawag niya ko. Siya ko or siya matawag. Tapos mahambal pa siya nga, kung hindi ikaw, at least kung hindi ikaw magtawag sa akon, at least na-reach out ka. Ara ang convo nila. May ebidensya kami kung anong nila convo. Ang bata ko sa ulihin, ano pa gani, naglangulango. Actually, ang moto yung time, ara gito yung bata ko sa CR. Siguro, ma'am, nag-post na imo bata regarding sa pagtagtaganay sa ex. Wala nag-post, nag-comment. Nag-comment siya sa amon nga Facebook post. After nga nag-comment sa Facebook post namon, nag-message sa iya, sa attorney sila ulit. Personally, ano ang gin-message mismo? Ano ang exact na ginambal ng attorney sila sa iya? Sir, pwede ta ka matawgan? Actually, ara, may mga, hindi ko lang ma-exact na masugid, pero may ara ako nga convo nila. May ara ako yung hawig yung convo nila. Ano ko ng rason nga gusto ni attorney sila magtawag kay Janjan? Wala, amo lang hindi ko masabat. Kaya amo ginang natingalahan ko, kaya wala, hindi sila kilala isang bata ko, nga ma-message siya personal sa bata ko. Against after niya mag-comment. Oo, after niya mag-comment. Ano ang iya punto nga wala man siya yagin mention dito. After abi mga anong oras ni or sa salon ni natabo man? Kagabi lang, mga past 7. After sina nga nag-post si Janjan nga na-delete naman sa Facebook. Mga past 8. Ara na sila sa balay, upudya, sikap, kag ang mga kagawad. Ano ang ginhambal ni attorney? Ano ginsin ni attorney sa iyo pagkanto niya sa inyo sa balay? Pangita yan si Janjan ko. Pagwa si Janjan, diin si Janjan. Something daw hindi bala proper, bala nga pag-approach sa amon. Ang imong experiencehan kagabi after na nag-comment ang imong bata sa Facebook post regarding sa tagtaganay sa AIG sa Taytay. Ngayong gabi, ang kagabi nga natabo, ano may ginkatuan ka mo sa inyong balay? Ginkatuan ako sa balay sang ni Kap Gina, ni Kagawad Cherilyn, ni Kagawad Alexis, kagupot sa tanod niya, kag si attorney Sheila Ulin. Regarding ini sa comments ng bata ko, nga hambal ni attorney Ulin libelous. So ang natingalahan ko lang nga kadtuan kami sa balay personally ni attorney Ulin. Sino ang behind sini? Although wala man siya gin-mention sa comments ng bata ko. So sa kadamo sa nag-comment sa Facebook, hindi lang bata ko nga mas libelous pa. Ang akon mas grabe pagid. Kay inaiya gina mention gid sila. Gina-shared post ko gid. Nga wala ko nila ginkatuan. Pero nga personally natingala ko nga personally makadto si Sheila Ulid sa amon. Kung kaso ang gusto niya matabo basi gina-personal nila kami. Kaya ang nabatian ko dira sa amon sa palibot ang mga naga-comment, naga-post, ginakadtuan nila balay-balay, kag ginapadelete ang post. So sa akon, dalan gid ako abogado. Amo nang natingalahan ko nga ano gid sila sa akon, personal gid. Amo lang nang akon concern dira. Pagkato ni attorney sila ulit sa inyo balay, ano ang mga ginhambal niya, nag-ano din sabi sa inyo?
pag tindog gigit sa atubang sangbalay namon, pangita yan yun si Janjan. Si Janjan, amo ng bata. Amo ng bata ko. So ako, kung wala man kuya kabalo kung anong natabo, sa ulihi ko na lang nabalaan niya, amo na, may conversation sila sa bata ko, naghambal ang bata ko, mama, wala ko ni kakilala sa iya. Kasi, amo na nga na, bisa ng bata ko natingala, man pala nga, ma-message niya sa akon, kinapatawag niya ko, siya ko or siya matawag, tapos mahambal pa siya nga, kung hindi ikaw, at least kung hindi ikaw magtawag sa akon, at least na-reach out ka, ara ang convo nila. May ebidensya kami kung anong nila convo. Ang bata ko sa ulihin, ano pa gani, naglangulango. Actually, ang moto yung time, ara dito yung bata ko sa CR. Sa karoon naman, nag-post na imo bata regarding sa pagtagtaganay sa ex. Wala nag-post, nag-comment. Nag-comment siya sa amon nga Facebook post. After nga nag-comment sa Facebook post namon, nag-message sa iya, si attorney sila ulit. Personally, ano ang gin-message mismo? Ano ang exact na ginambal ng attorney sila sa iya? Sir, pwede ta ka matawgan? Actually, ara, may mga, hindi ko lang ma-exact nga masugid, pero may ara ako nga convo nila. May ara ako yung hawig yung convo nila. Ano ko ng rason nga gusto niya attorney sila magtawag kay Janjan? Wala, amo lang hindi ko masabat. Kaya amo ginang natingalahan ko, kaya wala, hindi sila kilala isang bata ko, nga ma-message siya personal sa bata ko. Against after niya mag-comment. Oo, after niya mag-comment. Ano ang iya punto nga wala man siya yagin mention dito. After abi mga anong oras ni or sa salon ni natabo man? Kagabi lang, mga past 7. After sina nga nag-post si Janjan nga na-delete naman sa Facebook. Mga past 8. Ara na sila sa balay, upudya, sikap, kag ang mga kagawan. Ano ang ginhambal ni attorney? Ano ginsin ni attorney sa iyo pagkanto niya sa inyo sa balay? Pangita yan si Janjan ko. Pagwa si Janjan, diin si Janjan. Something to hindi bala proper, bala nga pag-approach sa amon. So munang katapusan gali no. First part lang na may arap pa na nga sunod kay 5 Jenny sa imong interview. Yes, sa K5 June kay nauto to ginang aton nga interview. May ara ka K5 June ang sugpon, minsan naton dira kay K5 Andre. Oo. Base bala kun matingala nga aton nga mga tagpalamating do medyo may nagahagusos nga hangin. Kuha na siya electric fan, no? Kuha siya electric fan, hangin sa electric fan. And then kung nakita ninyo sa kilid, may ara nga convo nga ginpakita namon sa Facebook namon sa live. May convo, amo tong convo mga K5 ni attorney sila ulit kay isang bata nga si Janjan. Daway man sang malain giman abi sa conversation kay ang isa man lang to gani nga comment ni Janjan nga sila nga ti sala bala sila niya sala gali na sila nga magkuan ka maghatag ka sang opinion daw mo man natong ginhambal ni Janjan nga daw garo nakapatrigger siguro kay attorney to imate mako mo abogada balon mo nga sala gali maghimo mag-comment sang imo opinion. Tuod man ka pamangkot na tong bata, di ba? Siguro ato may takabalo, no? Mo na gani hambal ko nga in fairness gin kuan mo na gin message mo ni kay 5 Jenny si attorney sila ulit. Gin message mo siya. Okay, dali lang dula sa linya, no? Daligid lang, no? Kay wala tontang pagbalik sang signal ni K5 Jenny. Kay in fairness kay attorney sila ulit ni kinahanglan pasabton taman ni siya mo kay manti ara na ngalan niya nakasulod na ng convo may gin damo ni lawig ning ilang convo duwa lang ka parts ang convo nga gin pakita naton sa aton nga mga tagparamating ilang conversation sa sining si Janjan. Kaya natingalahan gani sini sa ni Janet ngati wala man sila labot ya sa AX na. Hindi man sila ya AX beneficiaries mong daling taga barangay Taytay Sunto lang sila. And then nag-comment ang bata nga mo na ang comment amo nang gusto nato ni balon ko ano gidang komentaryo blang pinaka agara kay na-delete na gading kuno tong komentaryo mong kay ginhambalan ni ato ni sila ulit ang bata ni si Janjan nga sila niya lay bilos na niya ipakakas na
ipakabalo sini ni Janet, siya man nagsugo sa bata niya bika kasana ang imo nga comment na kay ginakuan ka na gali, gina-message siya ito ni sila ulid mo ti ang bata way gali kang si Janjan. Way man gali ka kwan, way magali ka balo kag way may kakilala kay ito ni sila ulid. Pero nagsulod ang message mga ka K5 nga may ngalan gid man sila ulid, and then na-confirm nga siya gid ang nag-convo ang nag-message sa kay Janjan kay nagkadtog isa sa balay to. Nagkadto sa balay. May mga video pero amo nang ipangabay ni Janet nga hindi lang na ipagipakita ang video kag ang conversation. May ara sila nga kuan mo nga inang conversation gid nga video gid blaga hula gid bla. Nagbation gid ba lang tingog may audio gid ya. Ining convo nga ini sa message pa lang ni sa Messenger ni in between sa kay Janjan kasi kay Tony sila ulid. K5 Jenny na kuan mo na message mo sa Tony sila ulid about this issue, K5 Jenny? Yes, sa K5 June, actually, gintinguhan natin nga pangayuan man sang bahin si Attorney sila ulid about this matter. So far K5 June, wala pa man nagka-response aton si Attorney. Pero tagan ta kay 5 June laboton ta buwas sa kay 5 June since Monday kag sa Domingo kay 5 June subong mo intindihan ta pa si balaga pa huway man nagadi kung bala kay 5 June buwas sa kay 5 June tinguhaan naton liwat nga malabot ni si Attorney sila ulid regarding this matter kay 5 June ibang man nga official na kay 5 June sang barangay Taytay Zone 4. Si kapitan niya kaman ara kaman gina sa may barangay Taytay Zone to na labot mo si kapitan na subong gabi-way. Si Kap K5 June, according sa nagapalagyo siya. Ay gintry naton sa ina. Basi way magapalagyo Hindi bla daw hambal mo doon nagsimba siya. Nga muyo man tao, imo ya palagyo, imo ya nga kapangamuyo. Jenny. Okay, kapila kita kay 5 June nagbalik mo, nagkadto dito si K5 Karen. Oo. Sa balay niya. Reach out at wala ka kay 5 June. Kag may iba naman kitang open sa media nga nag-try mo reach out sa iya, pero so far daw wala gid nagpa-interviews. Wala gid nakapakita si Kap. Why sa barangay hall? Wala. Why man sa balay niya? Wala ako kay 5 June na check ang balay ni Pero sino tong naghambal sa inyo nga nagsimba siya? Hindi, kasi sa sure kay 5 June, kaya wala may naka-mention nga nagsimba si Kap. Okay. May nag-message din. Yan nagsimba si Kap. Probably kay 5 June since Domingo, ang misa dahil kay 5 June sa Haro Cathedral, may misa dahil gabi. Oo, may alas 6. Ibas nagsimba man si Kap kay 5 June. Ba, saka Diyos nun kay Kapitan. Buang ng isa tagalisinero. Siling niya, saka viewer diyo. Niya ba sinagpasalamat si Kap sang iya nga na baton to Dungol klase ka viewer na Kasi makigan to siniya Attorney Sheila. Ang aton siningay athag sa kay Attorney Sheila, simple malamang una, no? Anong concern niya? Parte diri sa barangay Taytay Sunto kay wala man gin mention ngalan niya, way man tanan. Ang comment sang ni Janjan is about barangay Taytay Sunto barangay officials. Parte sa AX beneficiaries nga ginkuha nila, ginkapon nila ang 8,000 kag ginhatag ang 2,000 lang, no? Amo man lang na way man niya nakabutang to nga ikaw Attorney Sheila uli niya ikaw gid ning nagracket di way man nakabutang da hindi bla. So, ang concern ng pamangkot naton kay Attorney Sheila ulid, no? Ano ang iya concern, no? Ano siya ng retainer nga abogado sang barangay Taytay Sunto? Na bla kay against barangay officials ang nakabutang mo ang comment exactly is sa mga barangay officials sang kuan mong sang barangay Taytay Sunto, hindi man lang kay direkta sa kay kapitan gani, no? Kay ang daw amon ang comment kay 5 Jenny. Yes, kay 5 June. Oo. So, kung retainer siya nga abogada sang barangay Taytay Sunto, may rason siya nga mag-intra, no? Pero kung hindi siya retainer nga abogado sang barangay Taytay Sunto, anong iya purpose? Hasta nga nagharas pa to siya or hindi man marambal naton nga harassment, pero kung nato lang taon ginkantuan mo to sa balay kag yaw-yawon magkinuwanay kamo to, may sinabtanay kamo to, harassment si harassment kedi. Hindi black 5 Jenny. Yes, kay 5 June though, according to Ma'am Jeanette, wala man gid sila ginbuyayaw. Why man? Wala man gin physical kay 5 June. Pero sabtanay lang.
sabtanay lang kag pagtaas na ka K5 June sang tingog nga pamangkot nga tinga nga ginakwestiyon gid K5 June nga amo na katuan gid sila personal ginapangita gid si Janjan because nga sa iya nga nangin komento sa Facebook post sa K5 June about sa Taytay Zone 2. Okay, sige no. Grabe gani ang grabe gani bombardiyo silang Bugres, wine la pag paili kaso to. Sunga ni Bugres nga grabe. Ay la pag paili kaso to kay ang sunga dyan to sobra-sobra pa gani di sa comment dyan no. Okay, kay 5 Jenny. Actually, K5 June, gani nakita mo na to ng video ni Bugres. Oo. Bugres sa K5 June. Gani? Kaso ang problema ka K5 June, si Iloy Bugres abroad siya ka K5 June mo. Gani ko sa bagay. Gin-message kanila si Janjan, pwede nila ma-message. Gin-message kanila si Janjan. O hindi bla? Message nila bisa na to sa abroad, pwede man nakalabot ang message. O hindi bla? Why sila ka-message na kay Bugres? Si Kapitan Bidia to sa barangay Lani to, ano mga panawag ito? Sige nga, palakwan ka? Yang malakakwan? Ay, kalain! Subong ko pa, subong lang ko nagka-idolay sa kay Kwan ba, sa kay Bugre ba? Ano yun, balaan nga mala ang Kwan ni Kapitan? Okay, 5 Jen, Ate, ibati ko senior citizen naman si Kap. Ano? Senior naman si Kap. Senior naman ni si Kap ni... si Kwan, si Kap Remedios? Oo. Senior na gali to? Oo, tigulang nga. Ati, amo tuguro nga naghambal si Bugri nga... Si Bogs nga... Kwan ng malaya... Ay, kalain! Okay, 5 Jen, Mala ang laway ka K5 June. Ano, kaya na dahil hindi laway mapalusot ka pa. Lain gitu ya. Okay, 5 Jen, Paano ihani Iloy Bugres nakita ka K5 June? Amo na gani. Basi may kwan na siya, basi may radar na siya nga pwede makita samtang pangihi. Ay, kalain! Sige na, madisgrasya patay karon. Okay, 5 Jen. So pasabton na si kwan na si attorney kag si kapitan kun basi tapos na to simba. Boss, pwede ta malabot si kapitan. Gali daw may instruction kuno sa ila nga tanan-tanan kuno nga mga kapitan basta gani may media manago gid. Nakita pa man actually kasi K5 June ang post no nga amo na ate pero kasi K5 June hindi man na ma-verify no since nga social media siya kasi K5 June pwede mo na yaman na-post na message sa K5 June agud nga magpakalain ang iban nga tawo pero i-verify na ba K5 June no kung amo man ni sige nga maglikaw ang aton nga mga officials nga magsabat sa ning issue probably may kamaturan ining gin-post sa social media nga nagapandam sa ila nga hindi magpa-interview sa sinuman nga media ka K5 June. May instruction sa ila kuno nga muna pero kun kwan gid man nga abi nga kun insakto man nga abi nga kun way kamo sa may ginatago nga hindi kamo magpa-interview nga hindi kamo mag-atubang o hindi bala? Nagapakita lang na nga kamo mga barangay kapitan kamo mga barangay officials kamo ginbuto kamo sang tao sa barangay kay nagasalig sila sa inyo nga mga maayo kamo kag brilliant person kamo. That's why nga kung ano bisan ano nga pamangkot sa inyo bisan pabaliw-baliw waon kamo sa pamangkot sabton nyo sang tuod kung ano ang tuod ay sabat nyo way gina problema di la kay 5 Jen Amo great kay 5 June at least pala pasalamat nga kay 5 June no mayara sa ginapasabat kamo. Oo, mahatagan sila sang chance to explain themselves man ta kay 5 June. Ay pwede nila mambal nga hindi wala ka maturan ta kay 5 June at least bala nga hindi sila maghipos-hipos lang kag manago gid malagyok mo inyo US media no nagapakita lang na nga inang pananglitan hindi kamo ni magsabat magpanago mo magpalagyo ni malala pagid ni hindi na pagpalabuta sa punto nga maglabot ini sa nasyonal kag si President Bongbong Marcos mismo ang magpaimbestigar sini basi makibot kamo bla ang kwarta nga ni remember halin ini sa nasyonal iyan isang gobyerno amon nga mga pumuluyo
ang kwarta nga ina may rason kami nga mag-imbestigar, may rason kami nga mamangkot kay ang kwarta gid panagtag nyo nga ini amon ni kwarta nga mga pumuluyo nga ipanghatag namon sa mga pigado gid naton nga mga kauturan. Okay, 5 Jenny. Amo gid kay 5 June. Ikaw siyempre, ano man ay ka kay 5 June no, nga benepisaryo na ang programa ginahatag sa DSWD para na ka kay 5 June sa mga kubos gid bala kang pigado ka kay 5 June. Tido kalain man ay nga i-take advantage mo pa ya ang krisis nga ka-eksperyensya sang iban nga tawo ka kay 5 June. Okay. Sige. So amo na nga to na, no? Gintinguan taman nga may message si si Attorney Sheila Ulid, wala pa man sa maka-reply base siyempre busy man kay Mati Domingo Subong, family day. Buwas tinguan naton nga malabot si Attorney Sheila Ulid. Masabati sa Attorney Sheila Ulid. Yes, kay 5 June ato man niya open kita ka kay 5 June no. Anytime kung gusto nila nga magpa-interview, magpa-sabat sa or mahambas sa ilang bahin kay 5 June. Okay, sige. Sige ka kay 5 June po sa patrol sa kay 5 Jason Tanaron ni naman sa kay 5 Jenny Kauyunan para sa mga malita sa serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian mga K5 ang report kay informasyon nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Tanan sinisang pahayag no panaysayo no ang blatter ni may pulis ano ning ay nalipat ko magpamangkot sa kay K5 Jenny ba kung sa diin sila pa-blatter ba no kay may kopya kita aktualis ang blatter no. Mga ka-K5 nga ginpa-record ni Janjan kag ni Janet kontra sa sining pagpadulong dito ni Attorney Sheila Ulid sila nga balay in front no sa ila sining gate kag nagbaslay pa sila sa mga tinaga although nga way man buyayaway may way man gid away pero way man buyayaway pero ti medyo kuani masingki nga sa tanay kag medyo mataas nga mga tingog ang mabatian dire no mga ka-K5 so ang mga nagkadto dito may mga kagawad kuno dito tapos si Kapitan Araman no upod sa kay Attorney Sheila Ulid base sila nag-guide sa kay attorney no ete si attorney hindi man niya taga Taytay Sunto taga Takas na saya mong base nagpangayo guide la sa mga barangay official siling lang ate kap mabuligin niyo ko be tudulong ito sa balay Janjan do si Janjan to daw ga sabat-sabato sa ako no mga ka-K5 kalite ang pamangkot aton anong concern Attorney Sheila Ulid dito sinong amo na gani gina pamangkot gani ni Janet no ang complainant pamangkot siya nga nung papel ni Attorney Sheila Ulid ikaduha niya sinong sa likod sini may sa likod sini nga nagsugo siya makadto di sa Taytay Sunto kay gusto nila abi mga ka-K5 nagaguluwa diri sa mga informasyon nga i-neutralize ang reklamo parte sa sining AX nga ini. Inadlok sila nga makalabot sa ibabaw which is nakalabot na ini sa kay Secretary Rex Gatchalian sang DSWD National. Hindi sila gusto nga maglabot sa babaw gid. At the same time hindi sila gusto nga mapadalman. Kay once nga mapadalman ini mga ka-K5 laban-laban no pwede mapasakaan kaso sa DILG, pwede mapasakaan sa kaso sa ombudsman. Korupsyon ni siya mo. Hindi lang kay korupsyon, hold up pa. K5 Andre? Hold up ni, robbery by carnal knowledge. Abogado man ko ba? Away man ta tinapusan, pero kaya hindi man ta sila sa mga carnal knowledge. Robbery by carnal knowledge ni. Mako nyo na inyo nagkwa sila sa kwarta. 10,000. Bantayan mo sagwa to ang balon niya dalading 8,000. 2,000 ang bilin. Dalading 8,000. Hindi pagatag. May pahog hindi bla. Robbery na. Pangawat na pang hold up na. Hindi bla kay 5 Andre. Ay, wais ka balo sila mga kapitan nga mo ne? Amo na kulbaan sila, kita nyo ginapatroubleshoot nila sa bugado? Mga ka-K5? Ginapatroubleshoot na nila sa bugado, sbong!
Subot silingon nga may posibilidad troubleshooter sa torney sila. Mga ka-K5, manog troubleshoot. Tentay Tyson to, amo ni medyo nabunlayan sila kay hindi nila mapahipos. Kay may ara mga ka-K5 nga mga complainant nga hindi basta-basta mapahipos. Kay kun pananglitan, may magkadto diri nga mga national official agud nga mag-imbestigar sini laban-laban mga ka-K5. Pwede ini nga mangin witnesses kag mga complainant ining mga napang-interview naton nga gintago naton sa mga pangalan kag sa mga identity nila. Kay laban-laban hindi ni nila pagluatan kay nila paguntatan nga hindi makita kag ma-identify ining mga complainant nga ini mga ka-K5. Nan istorya tara karon dugay sa ato sining pagbalo balik pag damo pa ta issue day. Puro AX. Wala na kuano do na dulag issue parte sa parte sa inang ginbulgar ni ni ex congressman Zaldico. Tapos ang tatlo kadlaw nga rally mga ka-K5 sang INC. May tatlo kadlaw silang rally kay 500. Daw malumos ang AX daw. May importante diri sa lokal mga ka-K5. Lokal tayo na yung makonsentrita sa lokal. Sunod tala na istorya ng nasyonal. Diri tayo sa lokal kay nga importante ning AX ni man nga nagapasuber kag naanad ang mga kapitan kag mga barangay official nga pahug-pahugo ng ilang nga mga pumuluyo kung hindi magpasugot sa ila gusto. Amo ni nga dapat hatagan gid ini sang mustra o kon sang example nga dapat magkalapriso ining mga kapitan nga sado ka mga abusador sa ilang nga barangay. Bi ultimo pagpanghatag mga ka-K5 katan nyo pa, labo-labuan nyo pa. Mga buwisit kamo. Ang mga balita ng inabatan ng bilog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral antibacterial specialist. Mga kapitan nga nakulbaan, madula ang kulba, inom D3 Bio. Para madula ang kulba. Kag sa mga ka-K5 kay ang D3 Bio ayo ini sa mga kauturan naton nga mga may problema sa inang viral and bacterial infections. Mga ka-K5 sipon hilanat ubot rang kaso kag iban pa. Mga ka-K5 Klinika D3 Bio the superfood supplement kang gihimo gikan sa cold fresh extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties labi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ganahimo sang lawas naton into monoglycerides kay isa na diri ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa pinaka-epektibo kay pinakakusog nga natural microbial sa palibot. Ginapanami man sa D3 Bio pinaagi sa MCT o kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K ang isa sa mga fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo ko na dengue kana. Ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod malikaw ang lawas nato sa bleeding ko na impiktar kana sang dengue. Kani sa aton nga mga kauturan no magkalipat pa dapat mga ka-K5 no sipon hila na to putrang kaso mga viral and bacterial infections kag pampabakod sa aton nga immune system kag iban pa. Mag-inom na kita sang D3 Bio, the superfood supplement kalay para layo kita sa mga pamalatian labi na sa dengue. Kung gusto ka mga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Alas 8:47. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Sa kapagtinaw sa gihapon mangibabaw ano man ang kabudlay importante nagaulog danay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon pahina ng mga luha
lipatan ng problema, magtangon kag magluhom sa bago nga paglaom. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa Showcasing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Mga ka-K5, pabalik na diri sa aton nga pagpangalagad. Oras sa aton karon nakalabor kita sa 52 minutes after 8 o'clock in the evening. English po kining. Mga ka-K5, ang mga reporters ta grabe nga tinguha para malabot ang mga barangay official sang barangay Taytay Sunto. Galing ang iban to nagabalibad nga sakit kuno puwak nila. Sobra pa sa mga announcer ba? Ay ato nga gahambal nga sakit puwak. Ato nga gahambal nga lain matsyag ay nano na lang ni. Mga announcer gani way gani sakit puwak nga gawakal nga gawakal. Okay, 500. Basi singer ni. Sige na lang ano. But anyway, tingwa ana mo no nga makasabat ang mga barangay officials no pag
Hindi naman na namon niya sala siguro kung nagalikaw sila sa amon hindi Black K500. Kung galikaw ka mo ya sa amon, hindi ka mo maghambal na hindi ka mo magsabati, hindi naman why naman na kami hindi man kami ka pamilit. Ay inyo man na diretso. Importante kuan kami no, naghimo kami sang effort para nga malabot ka mo no, para mapasabat. And beside that si Attorney Sheila Ulid ni tinguan namon nga malabot kini buwas no. Eh sa mga gabigin message siya way pa sa ka-reply no. Sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Kwa kita sang katapusan nga balita, and then after that aton nga pang pasiplatan ang mga mensahe nagikan sa ato sila nga mga kay way kita ka way kita ka hatag ano ganini, way kita ka hatag isang pagtamod sa aton sila nga mga followers bla no. Mga ka-K5 do pila na kaadlaw kay pirte ka sako-sako dumudamo abi balita. Check na to na mga balita kag informasyon na gikan kay ka-K5 Alex Escalante. K5 Alex halin sa Iloilo Provincial Capital. K5 Alex sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Kay 5 June, gin pasidunggan ang Iloilo Provincial Health Office o ng IPHO matapos nga nakigbahin sa World Diabetes Day celebration sa World Health Organization Western Pacific Region upod ang mga delegado halin sa nagkalain-lain yung mga miyembro sa pungsod. Ang delegasyon sa Iloilo Provincial Health Office ang ginpangunahan ni IPHO Head Dr. Maria Socorro Quinyon kag ni Dr. Rodney Labi. Sa mga selebrasyon ginlunsyar man ang WHO Philippines kag DOH ang Healthy Hearts Program Plus nga nagahiusa sang diabetes program sa existing nga mga Healthy Hearts program sang pungsod. Ang pilot implementation sini sa Pilipinas ang pagahimuon sa probinsya sang Iloilo kag probinsya sang Guimaras. Nagtambong man ang Iloilo Provincial Health Office sa Blue Bag session kag mga diskusyon parte sa HHP Plus nga nagapasangkad sang pagangop sa importante nga papel sang public health sa pagpaayo kag padamo pagid sang access sa komunidad sa epektibo nga diabetes care. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement ug makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Sige, sakay Hana Lapating da pagpangapi na ang klinika DTX Coffee Mix ang ipangapi nyo kay Jinky Arco, good evening, kay Fiona Joy Azares Lele, good evening man, Reggie Pangilinan, inom na kamo kape, klinika DTX Coffee Mix, pangapi na kumuda, kay Lionel Grabaliejo, mayang gabi, no? Julio Sancho Abilarde Medina, kay Ralph Dasalon Town, niya mo nang tawag pa rin namalhan nga talaba. Ay, kalain! Kay Bilaong Ana Marie, good evening. Luna Mundido, good evening man. Kay Mano-Mano, parehas man siya partner ya. Sobra kay iso, guros-uros. Kay sino pang ibande? Kay Mano-Mano, good evening. Fred Pascal, Adyo Campo, good evening. Marilyn Famocol, Superiano. Sila niya sadya ayuda ba? Niya kami wala ayuda ya. Ayod lang. Christine Wyatt Vigulay, mayong gabi man. O Tristan, no? Tristan Wyatt Vigulay, good evening. Rene Salinel. Palusot lang na, lusot galis bulsa. Kay Rene Salinelda mayang gabi. Alex Amancio, good evening. John Pinyonal, good evening. Bernard Cardenas, Muson El Chico, kay Alvin Tabugon, Jade Lauro Brillantes Lumabit, Roland de la Cruz, Rigol Ruto, Johan Razilo, Ralph Dasaluntao, may gabi, kay Julie Butero, Maricel Baloro Casiple,
kay sino pa? Helmer Felicidario. Kag sakay why na? Okay, sige. Dili man sa aton nga Facebook page, no, sa June Kapulot News Live. Pang isa-isa naman sa kay Reynaldo Caspe. Good PM pare, pa-shout out lang sa mga kapitan, kagkagawad nga gauswag lipay sila kay wala eleksyon, subong malawig paila kam-kam sa barangay. Pirya lang sa mga maayo. Sa kay Roe Bordillos nga idol, naakig ko mamati hindi na labo kundi lamon gid na or tukob. Kay Amoroso Glenn, good evening man. Kay Michael Blasi Siles, Florenda Cadavero, Indailin, Marisa Lauza Pires, shout out. Rowie Bordillos, base nagpasalamat si Kap kay nakatukob. Kay Michael Blasi Siles, advance Merry Christmas and Happy New Year kuno ka K5. Richard S. Pistanyo, good evening from Gustilo La Paz. Wiljo Nalunef Setni Off, good evening. Arlene Rodriguez Siray, good evening man. Sanso Flex, sila niya may-ari diri siya sa Amon, ano ni? Kagawad man. Gatukob. Florenda Cadavero, Susan Labrador, kay Romeo Subiri, good evening man. Lina Garino, please support idol. Tani kung nagdaog ka, mabuligan mo gid ako. Sa akong problema, ipakayo ko ginabarakangan niya ka ginhatag kunos kapitan. Ano imuon ko, please support. Ano ning problema mo ni? Ginpakudakan pa ang balay ko kag hatag sa DSWD. Naka-avail pa ang border ko pagkatapos ako on pabalay ko nga iya na kuno, ti border ko lang siya. Okay lang idol, pasugot ko bala nga iyahon ang balay ko? Hindi, muna balay. Kay Renato Bindita, good evening idol John Puerte, nagid kasungak-sungak bisan mga kagawad sa barangay Subong sa kwarta, pati mga kapitan amuman. Dugay na. Rone Salarda Basa, niya babaw si Tihol idol John. Okay. Kay Abian Ron, mayang gabi man. Shen Tansilia, good evening. Rosimpas, Dindin de los Santos, Tani Valiente, Tubisa Gagnaulis, Laila Sofia Altelio Hiroche, good evening. Christine Carduce, Ria Capanas, Bernas Albilia, good evening man. Kay Marinette Manican, good evening. Leo de la Storia Singson, Danny Labrador, and Ronnie Salarda Basa. Thank you for listening and thank you for watching. Diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. May kalikita chimpo di sa ato sila nga pagpangalagad di magkalipat mag-extend food supplement for men para sa mga lalaki nagamat-amat na punder ang bumbilya. Extend food supplement for men may makaklabuwas ka nga nagabuli gini para sa tagpanami sa ato siling sirkulasyon sang dugo wala labot sina mga ka K5 hatag extra energy sa lawas naton. Extend food supplement for men bakla sa mga butika, produkto sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Huwag kita tiyempo, standby na kamo sa impormasyon sa ikayong lawas upod sa kay Doc Ramil Oy. Mga ka K5 sa ngalan sa bilog nga puwersa sa K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka K5 June Alhuado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita. Kampiyon